Wala man madayon ang selebrasyon sang Mascara Festival subong nga tuig. Ang Arsians Cheer Dance Squad amo naman ang nagdala online sang tuigan nga selebrasyon agud sa gihapon mabatyagan sang mga netizens ang espiritu sang maskara. Sa dance video nga ginubra sang Arsians, tila ginpakita ang pagsaot sa Mascara beat. Mga maduagon kag matahom nga face mask ang suksok sang mga dancers samtang yara sa nagkalain-lain nga mga landmark sa Bacolod. Ini sa piyak sang ginaatubang sa karon nga pandemic sang syudad kag sang kalibutan. Suno kay Rodney Mitz Ascalon nga founder, director kag choreographer sang dance squad, luyag sang dance group nga ipahanumdum sa mga Bacolodnon paagi sa pagsaot ang mensahe sang Mascara Festival. We wanted to convey the spirit of Mascara, which is reliving or reminding Bacolodnons the value or the character of being resilient and being strong, smiling amidst struggles and challenges. We are known for that characteristics. Wala maglaom ang dance group sang mainit nga pagbaton sang netizens sa ilang nga video. Nagkuha ini sang positive reviews kag feedback. As of press time, naglabot na sa 128,000 views kag 3.3k shares ang video. Gani dako man ang pagpasalamat sa grupo sa suporta sang mga Bacolodnon. It's nice to know that we're able to empower Bacolodnon and be able to uplift everyone's spirits during this time of pandemic. We were not expecting damo-damo ma-share, damo-damo ma-views sa among video, but namian sila sa video is because it brings back parang memories or nostalgia. They are being reminded to go back to Bacolod, they miss Bacolod, they miss Mascara Festival, and ang video nag-create some positive vibe towards this pandemic. Sarang makita ang dance video sang Arsians sa ila sini Facebook page nga Arsians Cheer Dance Squad. Martian Muico para sa DJ Cas Negros.